Mayong hapon sa inyong mga utod kag mga kaabyanan ko kay Ginoong Jesucristo. Yari naman kita subong sa aton nga magamay nga mga ministeryo diri sa social media ang pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading diri sa Facebook naman sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Nga tamyaw gidnapon kamo mga utod ko mga kaabyanan kay Ginoong Jesucristo sa subong nga adlaw ang isa naman ka kapitulo ang atong nga pagabasahon sa Santo sa Kasulatan sa yara pa lang kita sa libro sang Exodo. Kag ang atong mga pagabasahon subong amo ang Exodo kapitulo 29. Sa naligad nga Miyerkules aton man nga ginbasa ang Exodo kapitulo 28. Ani ginatamyag buwid na kon kamo mga kabayan ka mga utod ko kay Ginoong Jesucristo sa subong adlaw. Diyan naton pagpatugayon pa sugod naton ini sa malipot nga pagpangamuyo. Pangamuyo antes magbasa sa Santo sa Kasulatan nga iya ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesucristo amon agalon, ikaw ang dalan, kamatuoran kag ang kabuhi. Itugot nga makatuon kami sang imo kaalam. Paagi sa pagpangabudlay ni San Pablo nga apostol kag sang simbahan katoliko, ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagtudlo sa amon ug magpahanumdom sa amon sang imo mga ginpang tudlo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So mga ito mga kabyanan ang aton nga malipot nga pagpangamuyo sa sining aton nga programa sa subong nga adlaw. Antes kita magbasa aton nga ginatamyaw ang aton mga nagalantaw ug mga nagapalamati sa aton nga video sa subong adlaw ang aton mga kauturan nga mga Ilonggo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo pag sa probinsya sang Guimaras diri sa Archdiocese of Haro agamuman sa mga utod naton dira sa syudad sang Rojas kag sa probinsya sang Capiz dira sa Archdiocese of Capiz agamuman sa aton mga utod dira sa bilog nga banwa sang Kalibo kag sa probinsya sang Aklan dira sa Diocese of Kalibo umuman sa aton mga utod dira sa probinsya sang Antique dira sa may Diocese of San Jose Buenavista Antique. Umuman sa aton mga utod dira sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa tatlo ka mga diocese dira sa Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos kag Diocese of Kabangkalan. Amuman sa aton mga utod naton dira sa syudad sang Coronadal kag amuman sa probinsya sang South Cotabato lakip na ang sa syudad sang Tacurong kag sa probinsya sang Sultan Kudarat dira sa Diocese of Marbel. Kuman sa aton nga tamyaw kuman sa aton mga kauturan aton nga mga Ilonggo nga nagaplamati nga nagalantaw sa aton nga video subong sa bisan diin lang nga bahin sang Pilipinas agamuman sa bilog nga kalibutan. Ako ang inyong mga alagad, ako si admin ninyo. Kag karon yari na magasugod na kita sa pagbasa sang balaan na kasulatan.
Ang atong pagabasahon subong mga kabyanan namo ang Exodo Kapitulo 29. Kag pagkatapos naton karon basa sini sang ini nga kapitulo sa sini sa Santos nga kasulatan sa libro sang Exodo, ang magakuha kita kung ano bala ang mga kahulugan o kung ang ginahambal sa sini nga kapitulo. Kag aton konsultahon ang mga Bible scholars, no, isa lang nga Bible scholar agud nga hindi man kita matam-an sa subong adlaw nga ini sa aton nga pagbasa sang kapitulo 29 sang Exodo. Kag yare Exodo kapitulo 29. Ang pagkonsagrar kay Aaron kag sa iya mga anak nga lalaki. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, amo ini ang dapat mo himuon kay Aaron kag sa iya mga anak nga lalaki sa pagkonsagrar sa ila sa pag-alagad sa akon subong mga pari. Magkuha ka sing isa ka turiti nga baka kag duha ka mga karnero nga lalaki nga wala sing samad o kon depekto. Magkuha ka man sing tinapay nga wala sing lebadora, binilog nga tinapay nga wala sing lebadora nga nasamuan sing lana, kag pinanid nga tinapay nga wala sing lebadora nga nahipuan sing lana. Himuon mo ini halin sa mapino nga arina sang trigo. Isulod mo ini sa basket kag idulot mo ini sa akon kung ikaw maghalad sing turiti nga baka kag duha ka mga karnero nga lalaki. Dalhon mo si Aaron kag ang iyang mga anak nga lalaki sa pertahan sang tolda nga teleponan kag papaligua sila. Dayon kuhaon mo ang mga panapton kag ipasuksok kay Aaron ang bayo, ang alba nga nagalabaw sa bestidura, ang bestidura, ang hapin sa dughan, kag hugton mo ang singgulo palibot sa iya hawak. Ibutang mo ang turban sa iya ulo, kag ihigot mo ang balaan nga tanda sa paghalad sa turban. Magkuha ka sing lana nga inughaplas kag ibubo mo sa ulo ni Aaron kag haplason mo siya. Dalhon mo man ang iyang mga anak nga lalaki kag pabayuan mo sila. Huwag kusan mo sing mga singgulo ang ilang mga hawak kag isuksok mo ang mga gura sa ilang mga ulo. Manginpari sila sa walay katapusan suno sa akon sugo. Amo ini ang pag-orden mo kay Aaron kag sa iya mga anak nga lalaki. Dalha ang turiti nga baka sa atubangan sang tolda nga teleponan. Si Aaron kag ang iya mga anak nga lalaki magatungtong sang ilang mga kamot sa iya ulo. Ihawa ang turiti nga baka didto sa atubangan sang Ginoo sa pertahan sang tolda nga teleponan. Kuha ka sang dugo sang turete nga baka, kag ihamblit mo ini sang imo tudlo sa mga sungay-sungay sang altar. Dayon ang nabilin nga dugo iula mo sa sadsaran sang altar. Dason kuhaon mo ang tanan nga mga sapay nga nagaputos sang kasudlan, kag ang nagabilog nga sapay sa atay, kag ang duha ka mga bato-bato nga may sapay. Sunugon ini subong nga halad sa altar. Pero ang unod sini, ang iya panit kag ang iya mga kasudlan sunugon mo sa guwa sang kampamento.
Isa ini kahalad sa pagkuha sang sala. Kuhaa ang isa sa mga karnero nga lalaki. Si Aaron kag iyang mga anak nga lalaki magatungtong sang ilang mga kamot sa ulo sini. Ihawon mo ini, kuhaon mo ang iya dugo, kag ibasya mo ini sa mga kilid sang altar. Lasaon mo ang karnero, ugasi ang iyang mga kasudlan kag ang iyang mga tiil, kag sampawon mo sila kag ang iya ulo. Sunubon mo ang bug-os nga karnero subong nga halad sa altar. Isa idi kahalad nga sinunog para sa Ginoo nga ang iya kaamyon nahamutan sang Ginoo. Kuha kuhaa ang isa pagid ka karnero nga lalaki para sa paghalad. Si Aaron kag ang iyang mga anak nga lalaki magatungtong sang ilang mga kamot sa ulo sini. Ihawa ini kag kuha ka sang dugo sini kag ihamlit mo sa labit-labit sang tuo nga dulonggan ni Aaron kag sang iyang mga anak nga lalaki. Kag sa kumalagko sang ila tuo nga kamot kag sa mga kumalagko sang ila tuo nga tiil. Ibasya ang nabilin nga dugo sa tanan nga kilid sang altar. Kuha kasing dugo nga yara sa altar kag singlana nga inughaplas. Kag iwisik mo ini kay Aaron kag sa iyang mga bayo. Kag sa iyang mga anak nga lalaki kag sa ilang man mga bayo. Siya ang iyang mga anak nga lalaki kag ang ilang mga bayo pagaihalad. Kuhaa ang sapay gikan sa karnero, ang tambok sa ikog, ang sapay nga nagaputos sa kasudlan, ang nagabilog nga sapay sa atay, ang duha ka bato-bato kag ang sapay nga yara sa ila. Ang tuo nga paa kay ini isa ka karnero nga lalaki nga ginagamit sa paghalad. Gikan sa basket sang tinapay nga wala sing lebadura nga yara sa atubangan sang Ginoo, magkuha ka sing isa ka bilog nga tinapay, isa ka bilog nga tinapay nga nasamuan sing lana, kag sang isa ka manipis nga tinapay. Ibutang mo ini tanan nga pagkaon sa mga kamot ni Aaron kag sa iyang mga anak nga lalaki kag ihalad mo ini paagi sa pagbayaw sang ilang mga kamot subong halad sa Ginoo. Dayon kuhaa ang pagkaon sa ila kag sunuga ini sa altar sa ibabaw sang halad nga sinunog agod ang iya kahamot mahamutan sang Ginoo. Isa ini kahalad sa Ginoo paagi sa kalayo. Kuha kasing pitso sang karnero nga lalaki nga gingamit sa pag-orden kay Aaron. Kag ihalad mo ini paagi sa pagbayaw sini sa imo kamot subong isa kahalad sa akon. Ini nga bahin sang karnero mangin-imo. Gikan sa karnero nga ginagamit sa pag-orden kay Aaron kag sang iyang mga anak nga lalaki, ihalad mo ang pitso paagi sa pagbayaw sini sa imo kamot subong isa kahalad. Subong man ang paa nga gintigana para sa mga pare. Suno sa akon walay katapusan nga sugo, ini nga mga bahin mangin-iya ni Aaron kag sang iyang mga anak nga lalaki subong mga dulot nga kinahanglan ihatag sa mga tawo sang Israel. Ini bahin nga ginatigana para sa mga pari nga ginahatag sa mga tawo sang Israel gikan sa ila halad sa paghiambit. Ini ila dulot sa Ginoo. Ang balaan nga mga bayo ni Aaron pagaihatag sa iyang mga anak nga lalaki kun siya mapatay, agod nga isuksok nila ini sa paghaplas ug sa pag-orden sa ila. Ang anak niya Aaron nga magabulos sa iya subong pari magasuksok sini sa sulod sang 7 ka adlaw kun magsulod siya sa tolda nga teleponan sa pag-alagad sa balaan nga duog. Kuha ka sang karnero nga gingamit sa ordinasyon kag gaa ang iya unod sa balaan nga duog. Didto sa pirtahan sang tolda nga teleponan, pagkakaunon ni Aaron kag sang iyang mga anak nga lalaki ang unod sang karnero kag ang tinapay sa basket.
Pagkakauno nila ang mga butang nga ginhalad sa kapatawaran sang sala, sang tion sa pag-orden kag pagkonsagrar sa ila. Ang mga pari lamang amo ang magkaon sini nga pagkaon kay ini balaan. Kung may karne o kung tinapay nga hindi makaon tubtob sa aga, pagasunugon ini. Hindi ini dapat kaunon kay ini balaan. Dapat mo himuon kay Aaron kag sa iyang mga anak kalalaki ang akong ginsugo sa imo. Himuon mo ang pag-orden sa ila sa sulod sang 7 ka adlaw. Sa tagsa ka adlaw maghalad kasing turete nga baka subong halad sa sala, sa kapatawaran sang sala. Paagi sa halad para sa kapatawaran sang sala, ginakuha mo ang sala sa altar. Dayon haplason mo ini sang lana kag konsagrahan. Sa sulod sang 7 ka adlaw maghimo kasi mga halad para sa kapatawaran sang sala sa altar. Pagkonsagrahan mo ini. Gani ang altar manginbalaan gid. Agam bisan sino o kung bisan ano nga makatandog sa sini manginbalaan ini. Ang halad sa adlaw-adlaw. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, amo ini ang ihalad mo sa ibabaw sang altar adlaw-adlaw. Sa tanan nga panahon, maghalad kasing duha ka mga kordero nga isa ka tuig ang edad. Ihalad mo ang isa sa aga kag ang isa sa hapon. Upod sa nahauna nga kordero, ihalad mo ang 4 ka salmon sa mapino nga harina nga nasamuan sang 3 ka tasa sang puraw nga lana. Imo man samuan ini sang 3 ka kupa nga bino subong nga halad nga ilimnon. Ihalad mo ang ikaduha nga kordero sa kahaponanon. Ihalad mo upod sa iya subong sang saaga ang halad nga kalanon kag ang halad nga ilimnon. Agud may kaamyon ini subong isa ka halad sa Ginoo paagi sa kalayo. Ining halad nga sinunog dapat ihalad sa tanan nga panahon, sa tanan nga kaliwatan sa pertahan sang tolda nga teleponan sa atubangan sang Ginoo. Didto ako magapakigkita sa akon mga tawo ag magapakighambal sa imo. Didto magapakigkita ako sa mga tawo sang Israel ag ang duog pakabalaanon sang akon himaya. Pakabalaanon ko ang tolda nga teleponan ag amo man ang altar. Pagkonsagrahan ko si Aaron ag ang iyang mga anak nga lalaki sa pag-alagad sa akon subong mga pari. Magapuyo ako upod sa mga tawo sang Israel kag ako manginiila Dios. Magakilala sila nga ako amo ang Ginoo nga ila Dios nga nagpagwa sa ila sa Ehipto agud magpuyo sa ila agud magpuyo upod sa ila. Ako amo ang Ginoo nga ila Dios. Agamot iadto mga kabyanan ang kabilugan sang kapitulo 29 sang Exodo. Kag ang aton ginbasa pag-ugid lamang ang nagabug-os sang 46 ka mga kapitulo. Kag sa subong mga kabyanan ka mga utod kay Ginoong Jesucristo aton pagakuhaon ang kahulugan o kunang buot silingon sang kapitulo 29 sang Exodo. Suno sa mga mangin-alamon o kung nga tawag nga mga Bible scholars nga nagtuon sang bilog nga Biblia. Kag
Aton pagakuhaon ang kahulugan sang kabilugan nga Exodo 29 sa kay Matthew Henry sa iya sinulatan nga Matthew Henry's Commentary on the Bible. Pinasiling mga kabyanan nga sa kumalin versikulo 1 pakadto 37, siya aron kagang iya mga anak kalalaki ang ginpain para sa pag-alagad bilang pagkapari. Paagi sa seremonya kag solemnidad. Inyo makita mga kabyanan nga sa humalin sa kapitulo 1 pakadto sa versikulo 1, pakadto sa 37, makita ninyo mga kabyanan kung mga utod ko nga gina-specify o kung ginahambal gid sang Ginoo kung ano ang pagkonsagrar kag pag-ordinar sa kay Aaron kag sa iya mga anak kalalaki bilang pari nga mag-aalagad sa mga katawhan sang Israel kag sang Ginoo. Kag sa pagpadayon naton sa ginahambal ni Matthew Henry, ang aton Ginoong Jesus amo ang dako pag pinakamataas nga pari sang aton nga propesyon. Ginatawag sang Dios nga mangin pari, ginhaplasan sang Espiritu Santo kung sa diin ginatawag siya nga Mesiyas, ang Kristo nga napanaptan sang himaya kag sang katahom, ginpakabalaan sang iyang dugo kag nanginhimpit kag ginkonsagrar paagi sa iya mga pag-antos. Kag ini ang Exodo kapitulo 29 versikulo 1 pakadto 37, ini ang pwede nga mangin do masiling naton nga ini siya amo ang nangin ang mangin larawan sang pagkapari sang aton Ginoong Hesukristo. Kay ini ang ginhambal ni Matthew Henry, makita ini siya sa sulat sa mga Hebreo sa kapitulo 2 versikulo 10. Kag ginahambal pagid niya nga ang tanan nga mga tumuluo kag ang mga nagatuo mga espirituhanon nga mga pari nga magahalad sang mga espirituhanon nga mga sakripisyo. So amo na mga kabyanan ang ginabutsilingon sang Exodo kapitulo 29 versikulo 1 tubtob versikulo 37. Dira makita ninyo mga kabyanan kung paano ginhambal sang Ginoo kay Moises kung paano ordinahan si Aaron kag ang iyang mga anak na lalaki. Kag gusto ko lang tagaan sang igtalupangod nga ang ginagamit nila nga sa seremonya kag sa solemnidad sang pagkonsagrar sa ila sa kaya Aaron kag sa iyang mga utod sa iyang mga anak na lalaki ang dugo sang baka, agamuman sang dugo sang karnero. Kag ang dugo sang karnero nagarepresent man sa dugo sang aton Ginoong Hesukristo nga ginhalad niya sa aton sang siya ang ginlansang sa krus. So ining dugo sang karnero nga ini ang masiling naton nga larawan o kon patimaan sang paghalad man sang dugo sang aton Ginoong Hesukristo sa iya paglansang sa iya sa krus. Sa agod nga luwason kita sa aton mga kasalanan. Agamuman ang pagluwas niya sang iya nga Santa Iglesia
nga mo ang simbahan Katoliko, no? Kag ang atong Ginoong Hesukristo man ginatawag, no, suno sa pag-interpretar o kung pagtuon ni Matthew Henry sang bersikulo 1 tubtob 37 nga ginahambal niya si Ginoong Hesus ang aton nga pinakamataas nga pari, no? Kung si Aaron ginatawag nga pinakamataas nga pari sang tion sa mga Israelinhon, ang ato naman Ginoong Hesukristo ginatawag nga pinakamataas nga pari sang aton Santa Iglesia, sang aton Iloy nga simbahan, no? Ay gani ginahambal ni Matthew Henry kag ini mo man ang ginatuuhan sa aton Iloy nga simbahan nga siya, no, pag natudlo man sa aton nga katesismo nga siya ang haplasan o kung ginhibuan sang Espiritu Santo, no? Na kung sa diin siya ang ginatawag na Mesiyas, no? Ang Kristo, kag sa iya nga nakasaad pa diri nga ginahambal man siya nga napanaptan siya sang himaya kag sang katahom, no? Kay ini natabo mga kabyanan sang siya ang nabanhaw, napanaptan siya sang himaya kag sang katahom matapos siya nga nag-antos ginlansang sa cross, ginlubong, napatay kag ginlubong kag nabuhi kag nabanhaw siya sa ikatlong adlaw. Kag ginpakabalaan siya, hambal pa diri ginpakabalaan siya sang iya paagi sa iya tugo, no? Iti sang gintubos ang aton sang gintubos ang Ginoong Hesukristo ang aton mga sala paagi sa iya tugo, siya man ang ginpakabalaan, no? Kag nanginhimpit siya kag ginkonsagrar paagi sa iya mga pag-antos. Kay iti kun aton man nga balikan ang aton katesismo sa nagligad nga Domingo mga kabyanan, do masiling man aton nga naga-coincide man sa aton subong paghatag naton pagtamod sa aton nga pagbasa subong sang Exodo kapitulo 29 nga ginahambal nga paagi sa iya mga pag-antos kita ang ginpahauli sa amay pag imbes tani nga sa aton ang mga pag-antos nga dapat naton gitani nga agumon bila kita nga mga tawo duna nga mga makasasala, pero paagi sa aton Ginoong Hesukristo iya tanan ato ginlukdo kag gindala agud kita hindi na magantos, no? So nagapakita mga kabyanan ang aton pinakamataas nga pari nga si Ginoong Hesukristo hindi lamang manluluwas o kung kinaanlan lang nga ginatatar bilang manluluwas, kundi nga ginatatar man naton nga siya ang nangin manluluwas siya tungod sa aton mga kasalanan nga ang konsekwensya o kung ang resulta sa aton mga kasalanan dapat tani kita ang maantos, pero bangod sang iya pagigugma kag sa pagigugma man sa aton Dios nga Amay sa langit, ginpili sa aton Ginoong Hesukristo nga siya ang maglukdo magdala sang tanan nga resulta o kung konsekwensya sa aton mga kasalanan. So akon lang gamay lang nga paghatag sang tamod sini muna gani nga mga kabyanan kung mag-abot ang ang Semana Santa, ilabi na gid kung tion sang Biyernes Santo. Wala man ako nagahukom sa ila, no, pero ini iya ini sang simbahan nga ginahambal
no, kung ina man may makita naton nga may mga tawo, no, diri sa Iloilo, diri sa aton sa Panay, sa man sa Negros, do wala man ako nakakita nga amo sinino. Pero may mga tao dito sa mga Luzon, Dampig, na sila gid mismo sa adlaw sang Biyernes Santo sila ang nagapalansang, no, sang ila kaugalingon sa krus. Ang ginhambal sang simbahan nga ila nga butang ang hindi na dapat tani himuon bangod nga ina nga butang ang himo na daan sa aton Ginoong Hesukristo sang una pa nga tiyempo sangyari pa di siya sa duta, no? Iti ang rason sang iban sa aton mga kauturan man, no, nga gusto gid nila nga palansang sa krus o kung may bangani nga ginaputik nila ang ilang likod, no, ga penitensya. Nagalakat sa dala, nagaputik sang ila likod. Ang ilaluyag, ang ilaya rason nga para ni sa kabayaran sa akon mga sala, no? Okay man, mas naton nga do okay man, no? May valid man ang ila rason, pero kung aton konsultahon ang aton simbahan, naghambal man nga hindi na siya nesesaryo, hindi na kinahanglan nga mag himuon naton ina. Kay because nga sang nambal ko na, pag sa nambal man sunod man sa ginahambal sa simbahan, inatanan ginhimo na ang aton mga sala ginbayda na daan sang una nga pagpalansang sa aton Ginoong Hesukristo. Ang aton na lang himuon is magtuo kita sa iya, magkadto kita sa sakramento sang pagkumpisar, ikumpisar naton ang aton mga kasalanan, pag magpangabuhi kita sang balaan sa iya atubangan, no, sa atubangan labi na gid sa atubangan sang Dios nga Amay. Kay ti ina lang ang iya nga ano kati ining sakramento sang pagkumpisar ang siya man ang nagmando, no, ang atong Ginoong Hesukristo man ang nagmando sini pagi sa iya mga apostoles, no, ay ginahambal nga kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang mga tao, ang ilang mga sala pagapatawaron. Pero kung wala ninyo ginapatawad ang ilang mga sala, ang ilang mga sala wala man ginapatawad, no? So base mag-interpret ang iban dira sa inyo mga kabyanan, no, kung ang iban, no, kung base may iban man nga naghambal sa inyo sila kay miyara man nga verse, no, ang atong ginhambal ko kagina is makita ina siya sa ebanghelyo ni San Juan. Now ang ini pag ginahambal ni nga kung wala ninyo ginapatawad kuno ang inyo utod, wala man ginapatawad ang inyo sala sang akon Amay, ang mananghambal sang Ginoong Hesukristo. Pag kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang inyo utod, ginapatawad man ang mga sala nyo sang akon Amay. Lain ina siya, no? Lain ina siya kay nga ang ikaduha nga ginhambal ko is makita ina siya sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang ginhambal ko una sa makita sa ebanghelyo ni San Juan, ina siya ang para sa mga pare, no? Ina amo na ang sadsaran sang sakramento sang pagkumpisar. Kag ang nahambal ko naman niya nga dito makita sa ebanghelyo ni San Mateo, atoya inang tinawag nato ni pagpatawad ya sa utod, no, sa aton nga mga tawo, hindi to ya nga siling sa pare, hindi. Limbawa ako patawaron ko ang mga kasubong ko man nga mga tawo, no, halimbawa ako maestro, no, may nakasala man di sa akon nga maestro, so kinanglan dapat patawaron ko man siya, no,
or suli, hindi ko siya pagpatawaron. Muna. So lain ang lain na siya tuya ang dito sa isa nga ginhambal ko kagina. Kag hambal man dire nga ang tanan nga mga nagatuo mga espirituhanon nga mga pari, mga spiritual priests to offer spiritual sacrifices o kon magahalad sang espiritual nga mga sakripisyo. So kita nga mga Katoliko nga mga utod naton, kita nga mga nagatuo sa aton Ginoong Hesukristo, ginatawag man nga mga espirituhanon nga mga pari nga dapat halad man sa mga espirituhanon nga mga sakripisyo. Kagano ini mga sakripisyo nga ini? Ang ginahambal sang simbahan amo ang magpangamuyo sing sa matag adlaw nga tanan bisan sa malipot lang, no? Kagilabi na gid gina-encourage kita, no? Ang sang aton iloy, sang aton Ginoong Hesukristo, ang mahal nga birhen nga magpangamuyo sang Santo Rosario, no? Pwede man nga kung may mga santo patron kamo, kung mga patron saints, kung mga santa patrona, pwede nyo man na sila nubinahan, no? Kung may mga devotion, just like ang Divine Mercy o kung Diyos na nakaluoy, kung pangamuyo kamo sa kada alas 3 ng hapon, o kung kung feeling nyo nga pangamuyo kamo sa iyang chaplet, kaya may chaplet na ang Divine Mercy, pwede, no? And ang pagkamahinatagon, no, kung ang pagkamaalwan, charity and generosity, kag ang mga dapat gid sundon, kag isa pa gid sa mga itatudlo sa aton simbahan, ang aton iloy nga simbahan, nga kung ano ang ginatudlo niya, no, sa simbahan, sa simbahan, dapat gid nga tuuhan, kag ganyat o kung pingamugid sang aton simbahan nga sundon ang iya nga mga ginapangtudlo, no? Kay remember mga kabyanan, ang aton iloy nga simbahan siya lamang ang may otoridad na magtudlo, kay may ara siya sa ginatawag nga magisterium. Ang magisterium nga ina paagi sa iya mga kaparian kag mga kaobispuanan, may ara sila sang gahom o kung otoridad nga magtudlo kung ano man ang ginatudlo sa aton iloy nga simbahan. Kag may ara man kita ginatawag nga apostolic tradition o kung apostoliko nga tradisyon nga ginatawag nga kung ano ang gina-observe nga tradisyon sang una nga tiyempo sa ang simbahan ang gintukod sang aton Ginoong Hesukristo matapos siya nga ginlansang sa krus, nabanhaw kung nagkayab sa langit, pag sang ang mga nagsunod nga mga sumulunod, no, nga gina-observe nila ang dapat man nga i-observe, no? So muna kita kag kita nga mga Katoliko, hindi lang gid kita nga mga Bible alone, kung nga tawag nga sa Latin nga sola scriptura, kung scripture alone kung sa English pa, kay bangod nga oo nagaano kita sa Biblia, nagatuo kita, ang tanan naton nga mga ginatuuhan, ang tanan naton nga mga ginapraktis ang makita man sa santo sa kasulatan, pero hindi kita nga siling Bible alone. O kung nagasalig lang kita gid lamang gid sa natawag nga Biblia, no? Kay gusto ko lang ipahanumdum sa inyo mga kabyanan nga sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol,
sa kay Timoteo sa kapitulo 3, versikulo 15, ginahambal nga ang simbahan amo ang sansaran kag saligan sang kamatuoran, hindi ang Biblia. But inapaabot nga dapat ang simbahan amo ang may otoridad nga magtudlo sang nga tawag nga mga doktrina, no? Hindi ang Biblia, no? Kay suno man kung aton balikan ang ginahambal sang ebanghelyo ni San Mateo sa kapitulo 16 bersikulo 18, no? Ginahambal sang aton Ginoong Jesucristo sa iya pagtukod sang iyang iglesia nga amo ni ang Iglesia Katolika, simbahan Katoliko. Ginambal nga ikaw Pedro sa sini nga bato pagatukodon ko ang akon iglesia. Bot silingon mga kabyanan, ang iglesia lang ang iglesia ang gintukod sa aton Ginoong Jesucristo, hindi Biblia, no? So amoy na mga kabyanan, mga utod ko. Kag masunod pagid no kag ginatoya ang aton gintalakay is bago lang, no. Versikulo 1 tubtob versikulo 37. Now naman suno kay Matthew Henry sa versikulo 38 pakadto sa versikulo 46, ginahambal dire, makita nyo man dira nga may karnero, no? May mention nga may karnero nga dapat ihalad, no? Sa tion nga iordinahan kag konsagrahan si Aaron kag ang iyang mga anak ka lalaki bilang mga pare. Kag ginahambal dire ni Matthew Henry nga ang karnero ang dapat nga ihalad sa altar tagsa kaaga pagamuman sa tagsa ka kahaponanon, no? Kahaponanon padulong na ina sa kagabihon, no, upon evening. Ini nagapahibalo sang padayon nga intercession upon pagtaytay nga kung sa diin si Kristo ang nagakabuhi para sa iya simbahan, no, sa iya iglesia. Bisan nga iya ginhalad ang iya kaugalingon sing makaisagid lang kag ang ina nga paghalad nangin nagapadayon nga paghalad kag ini nagatudlo sa aton nga maghalad kita sa Dios sa mga espirituhanon nga sakripisyo sang pangamuyo kag pagdayaw sa matag adlaw nga tanan sa aga kag sa gabi. Ang aton mga matag adlaw nga mga pagdebosyon amo ang pinakakinahanglanon sa aton matag adlaw man nga pagtrabaho o kon pagginawi kag amoy ni ang mangin kaamyon, no, sang aton nga o kon mangin tawag naton ini mangin kaayos ang aton nga mga balatsagon, no? Ang tion sang pagpangamuyo ang pagahuptan bilang kaangay man sang aton pagkaon, no? Sa mga nagapagutom sang ila kalag kag sa mga wala tawag naton wala atender, no, sa trono sang grasya kag ang pagka mainunungon sa relihiyon ang nagadala sang
pagkaayo sa aton balatsagon. So ano bot silingon sini mga kabyanan ang ginhambal ni Matthew Henry nga ini sa nahanungod sa bersikulo 38 pakadto bersikulo 46 sang kapitulo 29, no? Inabot silingon nga ang karnero nga ginahalad sa altar, no, sang tion ni Moises kag sa mga Israelinhon sa tag sa kaaga kag tag sa kagabi o kun sa kapunanon ini ang nagapadayon amo ini siya ang larawan sang nagapadayon nga intersesyon o kun pagtaytay ni Kristo no sa aton nga kabuhi kay siya mismo nagakabuhi para sa iya iglesia. Kag sa ano na nga iglesia ang aton Iloy nga simbahan nga amo ang Santa Iglesia Katolika. Kag matuod nga iya ginhalad na ang iya kaugalingon, no? Nahalad yan na. Nalansa na siya sa krus, nagantos siya, nagpakamatay siya. Pero ina nga pag tawag naton inang paghalad niya sang iya kaugalingon sa iya pagpalansang sa krus, sa iya pagantos, sa iya pagkamatay, nangin tayo yon ina o kung nangin nagapadayon ina nga paghalad, no? Isa na dira amo ang aton santos nga misa, no? Ang aton santos nga misa sa kada adlaw nga tanan wala gid lang at ano man nga tiyempo wala gid lang at, no? Ay ina dapat gid nga ihalad sa adlaw-adlaw nga tanan. Now, may mamangkot ba sa inyo paano nga ang santos nga misa na connect sa paglansang sa aton Ginoong Hesukristo sa pagkamatay dito sa krus. Tandaan niyo mga kabyanan nga ang tinapay o kunang ostya nagarepresent ina sa lawas sa aton Ginoong Hesukristo. Ang bino o kun wine na ginahalad sa misa sa matag-adlaw nga tanan nagarepresent ina sa dugo sa aton Ginoong Hesukristo. Now ang iya pagpalansang pagkamatay sa krus bloody manner to ya, maduguon to ya nga manner. Ang paghalad naman sang misa sa aton sa aton simbahan sa matag-adlaw nga tanan paagi sa bayhon sang tinapay kag sa bayhon sang bino inaya amo ang unbloody manner o kundi maduguon nga pamaagi, no? Iti ina mismo ang paghalad sang tinapay kag sang paghalad sang bino sa kada adlaw nga tanan sa aton santos nga misa ginmando ina sa aton man Ginoong Hesukristo sa iya mga apostoles sadtong katapusan nila nga pagpanihapon, no? Gani mga kabyanan magtuo kita sa kung sa tion nga ginabayaw ang tinapay kay makita nyo man dira sa aton ginbasa nga ang tinapay ginabayaw, ang karne sang karnero ginabayaw amo man na sa bino kag sa tinapay nga ostya, no? Gani nga kung sa tion nga nagaluhod kita nga ginabayaw ang ostya kag ang bino dapat tahuro naton ini kaysa ina nga tinion sang misa dira nagasugod nga ang ostya nagatransform o kung nagabaylo sa lawas sang aton Ginoong Hesukristo kag ang bino kung ginabayaw na nagabaylo sa dugo sang aton Ginoong Hesukristo, no? So muna dapat nga tahuron lagid kay kag ina wala sing tawag naton wala sing tawo
nga makasiling nga maka hambal nga ang nagakatabo ina sa sulod sang misa because isa ina ka misteryo ay ina gin promisa man sa aton sa aton Ginoong Hesukristo bago siya magantos, bago siya gindakop, nagantos, ginlansang kag napatay sa cross. Amo nang ginbilin niya sa iya mga apostoles. Kag ang mga apostoles sadto sa katapusan nga panihapon nang ginordinaran dito ginordinan niya bilang mga pare kag mga obispo. No? So mga kabyanan ina sa aton mismo nga mga mata. Once nga matapos na nga mabayaw ang lawas kag ang bino sa aton ang sa ginahalad sa Santos nga Misa, pag nagabaylo sa lawas kag dugo sa aton Ginoong Kristo, sa pranawa naton masilingan mo ti way man ni nagbaylo. Way man ni nagbaylo. No? Way na nagbaylo pero ara na kag ina ginatawag nga transubstantiation. Ano ng transubstantiation nga na? Siling ko na matapos nga makonsagrar kag mabayaw ang ostya kag ang bino nahimo na ina nga lawas kag dugo sa aton Ginoong Hesukristo. No? Kag makita nyo man dira sa internet mga kabyanan, no? Particularly dira sa YouTube nga may mga Eucharistic miracles nga katabo. Kag isa dira na witness gid sa aton subong, no? Aton subong current o kon Santo Papa subong nga si Pope Francis. Sa nga mo nga tion mga kabyanan, siya kardinal, arsobispo pa lang sang Buenos Aires dito sa Argentina, dito sa iya home country sa Argentina. Kay may nag-report sa iya nga pare nga may ostya nga siguro nabilin o kung nabuyan sang isa ka tumuluo nga nagkalawat. Ti karon nakita to sang isa ka pare sa loob sang simbahan. Ti karon ang pagtratar sina o kung pagtreat sina kung may makita ang isa ka tumuloo ka man, pare ka man, madre ka man, o tao nga nakasayo sa simbahan o kung nagaobra sa simbahan, kay bangod nga ostya ina nga ginahatag sa mga tawo kung magkalawat, kag ina na konsagrar na, i-treat mo na siya nga balaan. No? Anong himuon? Dapat, kwaon mo na siya, putson, pagibutang sa isa ka suludlan nga disinte man nga suludlan kay ina ang pag-dispose na is ginatunaw na siya sa tubig pag ginabunyag ina siya sa mga tanom kay para ang pagkabalaan niya hindi mabastos no sa aton ang pagkabalaan hindi mabastos kay ti lawas ina sa aton Ginoo karon atong nakapulot nga ato okay ginbutang niya ginsulod niya sa sulodlan nga disinte pila ka adlaw nagligat ginlantaw ya nakita iya nga ang ostya nagadugo nagadugo karon ang tawo nga nakakita to ginsugid niya sa pare ang pare nga ni nagsugid sa kay sang kay Pope Francis nga sang moto nga tion arsobispo sang Buenos Aires karon ang ginhimo ni Pope Francis waya to ginpa-dispose ang ginhimo niya nagpatawag siya sang mga mangin-alamon sa siyensya gin pa-examine niya kung para mapat-od gid kung ano ka matuod ang tawag nga transubstantiation. So dito gin-examine ang specimen which is ang ostya nga nagadugo
ginexamine mismo ang ostya kag ang dugo mismo nga nagagwa sa ostya. Now, naglabot sa mas sobra isa ka tuig kag tunga, kundi lang ko malipat. Isa ka tuig kag tunga ang pag-examine dito. Kag pila ka doktor o kung nangin alamon sa siyensya kang nagtuon ay mga expert pag ito mga dalubhasa kung sa Tagalog pa ang nagtuon. Hindi sila maka-explain kung nga nagadugo ang ostya. Kag didto nakita sa ila findings nga ang ostya mismo panit ato sang tao. May panit, may unod sang tao. Kay ti nga tawag nga DNA mo. Pagi nila sa DNA testing. Makita nga may unod kag panit sang tao. Kag ginlantaw nila kung diin ato naghalin, kung diin makita inang panit. Kag na-trace nila nga ang ina nga panit kag unod nga nakita to nila sa ostya nga na mga kabiyan ka mga otodo kay Ginoong Jesucristo makita dito sa may ang description sina is dito makita ang ina nga sahi sang unod kag panit sang tawo sa mga dito sa Middle East dapit sa tunga-tunga sang Syria kag sang Jerusalem. So therefore makita maton ma-conclude nga aton Ginoong Jesucristo dira gid man sang una nga panahon nga dira sa may Jerusalem, Syria siya nagpuyo, no? Agam mo man ang dugo. Ang dugo wala sa sang pag ang dugo nga to is pinaka tumalagsahon, very rare. Nga wala sing dugo nga mo sa to kay nga makita mo lang na siya dito. Kung diin man to naghalin, kung diin man to ang findings sa ostya mismo amo man ang dugo dito man naghalin sa lugar nga ginmention man nila. So mo na mga kabyanan nga ang pagbayaw sang ostya kag sang bino ang dapat itahuron. Kag pahanumdum lang kung magpangalawat ka mga kabyanan, may disposal lang aton simbahan. Pwede nga sa kamot, kag pwede sa bibig. Now, mga kabyanan kay tungod subong, wala namang gid sang kahangawa sa ginatawag nga COVID-19 na pandemya nga ini kag open naman tanan. Pero it's your judgment lang and it's your option man. Pwede nga sa bibig na lang, no? Or kung hindi gid mapaiway sa kamot, no? Sundan nyo ko ang kamot nyo ang inyong wala ara sa ara sa babaw, ang inyo tuo ara sa dalom. Subot silingon na muna ang pagbatol nyo. Now, magpudyot naman kamo ang inyong kamot diri sa ang kamot nyo sa tuo amo na ang mapudyot sa inyo wala nga gindapuan sang ostya kag amo na ang paglamoy o kung pag pungit mo sa imo baba sang ostya, no? O kung sang lawas sa aton Ginoong Jesucristo. Pag mga kabyanan kag mga utod ko isa man ka pahanumdum sa inyo kag ini panuntaman tun-an ta pagid sa aton masunod pagid nga katesismo kung kaluyan sa aton Ginoo, no? Hindi ka mo magpangalawat kunyara ka mo sa state of sin kung sa estado sang sala kay ginahambal nga
sorry for the term, kung ginabastos nyo man ang aton Ginoong Jesucristo. So dapat antes ka man ay pangalawat kag kung nakahimo ka mo sang mortal nga sala o kung mortal sin, dapat palapit ka mo anay sa pare, no? Ag magkumpis ka, no? So amo na siya mga kabiyanan. So amo yadto ang aton nga pag dugang ko lang minahambal dira nga nagatudlo sa aton nga dapat kita maghalad sa Dios ang aton mga espirituhanon nga mga sakripisyo. Ano yung sakripisyo? So mo siling ko nakagina magpangamuyo, pag hindi lang pangamuyo, pagdayaw sa matag adlaw nga tanan, aga kagabi. So mo na gani nga let's make use of social media, no? May mga Catholic pages na kita, Facebook pages, no, nga naga-offer sang morning and evening prayer. So limbawa sa akon, share ko lang ni sa inyo, no, kasi wala pa da sa inyo nakabalo ang tanan. Ang akong nga ginakuhaan, magpangamuyo ako sa kada aga kung ano gid man. Dito ako nagakadto sa Kabataang Katoliko nga Facebook page. Ay may ara sila da everyday gina post nga morning prayer. Nagamuman evening prayer mo man ginakadto kada gabi. Once nga antes mga muyo ako antes magtulog, no? So kag may ara man kita, no, nga morning offering English, may ara man English, may ara man sa Hiligaynon, no? Kailang kay i-post ko lang ang ina ka sa aton page, no? Sa Facebook page naton ang morning kag morning offering. No, kaya ang morning offering ang gambal. O Jesus, to the Immaculate Heart of Mary, I offer you my prayers, works, joys, and sufferings of this day for all the intentions of the Sacred Heart, in union with the holy sacrifice of the Master of the world, and reparation for my sins, for the intentions of all our associates, and in particular for the intentions of the Holy Father for this month. Amen. So, muna ako. So, nga pangamulo lang ako sang tag-isa lang ka amay namon, magimaya ka Maria, kagimaya sa amay. No? Pwede man na, depende sa inyo, no? Or pwede man nga magpangamuyo ka mo in your own words. No? E may ara man kita mga pangamuyo nga pwede gid naton mausar. Isa lang ka amay namon, magimaya ka Maria, kagimaya sa amay, pwede na. No, antes ka mo bangon, kung antes ka mo ikot sa inyong mga hilikoton sa matag-adlaw nga tanan, o kung antes ka mo magtulog or before you retire to sleep every night. Kag sa pagid, dapat kita nga mga Katoliko ang may ara man kita sang mga bisan way kita our daily devotions are the most needful of our daily works. So nga itong matag-adlaw mga pagdebosyon ang kinahanglanon man sa aton nga matag-adlaw nga pagbuhat o kung buluhaton, no? Kag ini man ang nagapamag-an sa aton blatsagon. Sakto gina. Pero kung do sako gid I advise or gatawag man naton nga ikuan taman nga magpangamuyo lang bisan lipot lang, no? Kay ti iyambal diri ining mga tawo nga pagutom sang ila kalag pareho sa English, those starve their own souls who keep not up constance
a constant attendance on the throne of grace. So, kung kita mismo nga mga tumuluo, kung kita nga mga Katoliko, wala kita pangamuyo, dukaangay lang na nga ginapagutman talaman ang aton kalag. No? Kag wala man kita nagakuha sang grasya sa trono sa mahal nga Dios. Mga kabiyanan kay mga utod ko. Munang kalimbawa yan. Kung wala kita nagapangamuyo, bisan sa malipot lang, o parehos lang ina nga ginapagutman taman ang aton kalag. Pag kung magutman ang aton kalag, siyempre, mapatay man ang aton kalag. Remember mga kabiyanan, hindi kita mapatay nga isa lang. May ara kita duha ka kamatayon. Physical death and spiritual death. May physical nga kamatayon, kag may espirituhan nga kamatayon. Kag ina, mabatsagan mo kung patay na ang imo kalag, kung wala ka na gana magpangamuyo. Wala ka na gana alimbawa, wala ka na gana magtambong sa misa. No? Either physical o kung online man. No? Hindi, wala ka na gana magpakigbahin sa mga ilikuton sa pagpangamuyo. So, amo nang mga senyales nga patay nang imo kalag. So, hindi naton pagpahanugutan nga aton kalag mapatay bangod nga wala kita nagapangamuyo, wala kita nagatambong sa misa, wala kita nagapakigbahin sa mga hilikoton sa simbahan. O kung bisan sa aton espirituhanon nga hilikoton. Okay? Kaya ito, ginambal pa di, constancy in religion brings in the comfort of it. But silingon, kung constant ikaw nga nagapangamuyo, constant ikaw nga nagatambong sa misa, ay nagahikot nagapakigbahin sa mga hilikoton sa simbahan, nagamagaan man ang imo nga balatsagon kag buot. So, kung man mga kabyanan, dili nagatapos ang aton nga programa sa aton pagbasa sang Exodo Kapitulo 29. Madamo gid nga salamat sa liwat pag kita ang magapangamuyo na sang aton katapusan nga antes kita magtakop. Pangamuyo sa tapos magbasa sa santos ng kasulatan ni Beato James Alberion. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesucristo, Diyos nun nga agalon, ikaw ang pulong, sang kabuhi. Nagato ako Ginoo sang kamatuoran. Apang dugangin akong pagtuo. Manigugma ko ikaw o Ginoo sang dalan. Sa bugos nga kusog, bangod nagmando ka sa amon, masundo ng imong mga sugo. Nagapamuyo ako sa imo, o Ginoo sang kabuhi, inasimba ko ikaw, inadayaw ko ikaw, pinapangabay ko ikaw, pag pinapasalamatan ko ikaw. Sa imo regalo nga among santo sa kasulatan, upod ni Maria, akong tandaan kagalungan ng imo pulong sa akong kaisipan, at pamalandungan sa akong tagipusoon. Jesus amon agalon, dalan kumaturan kag kabuhi, kaluoy kami. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayad to mga kabiyanan ng aton pangamuyo, kag madamo gid nga salamat. Sa liwat, kung wala pa ikaw naka-subscribe no, sa aton nga YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading, palihog lang subscribe. No? Pindot sang subscribe button, agod updated ka sa mga videos sa mga content naton nga gina-post dira sa aton YouTube channel. Kag sa aton man nga YouTube sa aton nga Facebook account, amo ang Pulong sa Dios Hiligaynon Catholic Bible Reading. Madamo gid nga salamat sa liwat.
pro Deo et Ecclesia, para sa Dios kag sa simbahan. Amen.